Sa number 9, BENRO, nagapanindugan nga compliant ang ISWIMS nga amo ang nagadumala sang landfill sa Felisa. Ginsiling ni Bacolod Environment and Natural Resources Head, Attorney Alin Love Dignadice, nga compliant ang International Solid Waste Integrated Management Specialist o kun ISWIMS sa mga patakaran sang syudad sa pagdumala sang sanitary landfill sa barangay Felisa. Ini matapos nga nagpasaka sang reklamo ang punong barangay sa barangay Felisa may angot sa ginaalegar nga pag-usbong sang baho sa sanitary landfill. Suno kay Dignadice, ginpasabat nila ang ISWIMS sa among reklamo kag ginaksyonan na ini. Padayon ang pag-spray sang ISWIMS ang deodorizer sa landfill adlaw-adlaw. Ginapaagi man sa washing area ang tanan nga dump trucks na nagagwa kag nagsulod sa landfill agud hindi ini magbaho sa dalan. Sanig sa investigasyon sang BENRO natukiban nga nagabunok ang ulan sa ginreklamo sang barangay ang baho sa landfill. Sa karon ginpasiguro na sang BENRO nga wala na sang baho sa lugar. Martes ang aga ginbisitahan man sa Bacolod City Health Office ang landfill agud i-verify ang nasambit nga reklamo. Sige yung application sa ilang nga deodorizer and we have may mga stock na galantaw. So may resibo niya tanan nga gina-apply nila, documented. So that's why man kami ga-worry nga kompleto man na. Yes.